Talmay sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga parangka na mo sitang Panamati Region Wide, mga palagad kita sa nabidin isa ka oras, 10 minutos, karon nga adlaw Lunes, petsa 28, sa giyapo nagapabilin kita sa bulan sang Marso, apat na tulog na lang, magabulag na ang bulan sang Marso, ato naman nabiyabihon ang pagsulod sang bag-o nga bulan sang Abril. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matakadurungan oras sa gabiyon ang aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na pa naganabiyong sa pinakabahay sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Liwat ato naman nga batayan kag imorsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa ato nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Sa mga balita naman, just in report, breaking news, flash report sa balita national, international, pang Lunes nga edisyon, buylog nato ng porsa, Action and Defensor. Of course, of the magita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang porsa naman ni broadcast engineer Oliver Pazon. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Ang porsa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniyalagan ang inyong siniyang Korman Action Night Patrol Program.
Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din niyo ako sa Labilin, 1 ka oras, 7 ka minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa aton nga mga kaaksyon, sa aton nga matagpalamati, sa aton mga viewers, palihog lang i-like kag i-share ang aton sila nga pagpangalagad karong gabi para ang tanan makabati, ang tanan makalantaw, kag ang tanan makapanamyaw. Ayos, like and share amo sila nga Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ayaw magkalipat ha. Basi kung malipat ka mo, ang malipat, guripat. Ang lakas ng panahon hindi mayo, abnormal. Sa tulo temprano, pati waswas ang ulan. Subong nga gabi, gabay pa nga hindi na mag-ulan. Pero ang atong sini kalangitan, daw may mga paglapta-lapta sang atong sini nga galom. So medyo extra na nga paghalong ha sa mga driver sa mga salakyan, sa mga manong pauli. Basi kung maalang-alang mo sulan ha, dala gid kalo, dala kaputi, dala payong. Ang importante nga naka-preparar. Lagi man ako naka-preparar ka, sang sa wala naka-preparar. Oh? Ayos! Sige, hindi na tayo mag-usik sa tsimpo. Ito kaya atong tsimpo, ginalagas lang. Unaon tanang report sa atong Saliga Patrol, hibalaon tanang sitwasyon sa Bacolod, sa paglibot-libot ng aksyon dyan. Standby sa report na aksyon Roger, Nelson, standby. Aksyon Arlo, standby. Aksyon Anthony, standby. Unaon tanang report sa atong Saliga Patrol 2, sa atong Saliga Crosswind Patrol. Observation report sa Patrol. Sa Lunes naton sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Yari sa aksyon dyan sa Patrol. Dyan, kamusta? Ay, ang gabi sa aksyonarik ng gabi na ito parami mga kaaksyon. Timing, git pagsulod ng mga Lumano ka? mga tsiko mo. Timing, git eh. No? Alam Timing, siya po, ano git. Sa budlag, likondo, ara, lagi dumagwa, lagi sa ilo mo ko ito, hindi ba sa magwa, no? Oo. Sakit-sakit sa bansagon mo, ah. Maayong gabi sa tutaraan nga mga kaaksyon ng patrol. Ari kami di aksyon sa may Bacolod City Government Center. Kanami, iblas ang panahon. Subong? Ayong sugod sa simana, no? Talagang sana ni mag-Biyernes kag Sabado, bla? Nga, hindi magtulot-tuliti, hindi mag-ulan. Pero namin lang na kung may hangin. Kaya para mabulubog na, bla sa matyaga naton. Oo. Kaya karon gabi ganito riwa kami sa may NCC. Kaya nagalantaw kami di ako anong itsura sa mga gabi. Damo man ang nagalagaw, iba naghampang, black may mga baligaan, dinampangan, nakasunerek. May stop toy, mga doll, di ba? O, ari, di sa tanan niya nagabaligya, o? Mayo ha, kaya may nga mga nagabaligya din. May alam din mga alampangan pang bata, nagasigan-siga, bla? Okay. Hindi ko na kilala, kung doon pila, 40, ang gulugagmay ni kuno taga Amboy 40 to 45 pesos. Oo. Ang galupad-upad nagalabot naman niya 65 pesos. Okay. May-ari man din do ano na gani panawag niya ang pangulo sang gamay kumong nalipat ako sa ngala niya. May mga train man. Mo giningilig sa iba na. Ganito nakita ko ng nanay may mga dala bata ginalikaw nila ila bata. Oo. Kahit yung di ba likaw, posible makabunot sa kagmamalahiran. Kag mapilitan lang ang magbakala. O, so, mayo maridiya ka mo manubuligya kay doon sa plaster sa entrance, you know? Entrada, gate. Kaya naman diba ni entrance, ari lang dito sa side sang parasitic dampe. Kaya doon man niya nagplaster sa palibot ng mga manubuligya sa mga lampangan eh. Kay para makaganyat man kung may upod yun nga bata. Karoon makakita na karong gasagasiga, kundi pwede kasi ka ando-ando, kagaingos na gamay. Basta may dala ka lang kwarta, kaya kung nang iloy mo na dala kwarta, ti pasensya, gid, no? Pero kung may arara, pwede kayo di ka bakalo.
Kung ikaw nga may edad, pwede ka man kabalos sa tabok, di pwede ka man di ka ano sang baloto. Oo. Itawag ka sugid yung baloto. Aba kay na nagwa ko di kay magin check ko mangkot ko ay nagitsung penoy masyado gubligya. Oh. Ang baligyan nila subong niya, makabaka ka na rin ko ako sa mga ibang mga baligyaan, tinanok na lang gid nga manok, amo na lang nga itlog ka manok eh. Amo na lang ginahimo bakal, pero balot diyan sa mong uso baklon. May manibe, gining kiti perte man kamahal. Mahal man sang isa lang makon mo ka kumo. Hindi mo na kinabot sa kumo, presoy gamboy na pulog pesos. Duwa mo pa lang yung kakop, 20 pesos na. Perte na gid ka mahal sa mga 5 ka piso lang na eh. Gamahal agad man nga gamahal subong ang mga balaklo, no? Pero mayon niya kay damo subong nga gabi, Lunes lang na. Ano pag mga borsan o kung Merkulis Wibes kag Biyernes tamo gini may magaguro kay last week of the month nga daan. Dasig lang no, kulpi naman Abril naman sa sunod nga adlaw. Ano subong 28, 29, 30, 31. Oy pagka Biyernes gili Abril na. Kadasig lang sa mga inadlaw do naligal to nag-Disyembre dumatbato naman to 13 month lawataw. Oo. Do kadasig lang no. Pero Kadasig lang. kadasig lang gani ban ganin ni naga ano na galwat ng ilatay. Gani. Ilapit na lang ang May 9. Ako na ginamatayan kay Bana. Ang Mayon West nga pili ay aksyon Eric, no? Iban sa mga gasprihan, kay nga daw, kay boss nga adlaw, sakto ginang ginambal mo ligat mana. Panubuan niya ng isa, tapos pasakaan naman tagulpe, kung dilingin naman ulo, talipat. Sakto gito mo ligad nga 12, hindi ta magpasayang-sayang sa 12. Bo, kay Teos Buaso, confirm na gini, masaka na naman 8 pesos sa kada litro sang krudo. And then may saka na naman sa kada litro man sang gasolina. Ang GT, di gani sa tabok sa NGC, may nagpatugong maningagaw subong nga gabi. Nakalibot mo kami sa pila ka magasinaan. Alam ng iban? Arat man, kaya ngagaw man sila kiti. Kabalok ka naman ang pagsaka sa presyo, dugol-dugol, hindi lang piso-piso, tagot 2 pesos, blaya. No, pila lang na tanay na kung tingbol mo na makapatugong ka 5 litro. Tanay lapit-lapit, 3 litro man iduga nga si mo, dra nga tugong aksyon direct. Isip-isip mo dyan mga pila na suma mo? Nga nagsaka? Oo. Ati kung sa presyo lang nga sang kudog, naga na 27. Oo. Ang gasolina, nagamboy man mga 23 pesos. Oo. Alin para sang sang January? January. Okay, pagkabalo ko doon, kay isa pa lang nagbubong peso, ligad lang semana. Daray siya saka, gito ng saka, yang gigulpe ito, antes ginaligan semana, gulpe ito 12 pesos nga saka ito. Naligad, piso-piso lang mong, 3 pesos, 2 pesos, lapi. Ay, wala mo yung aging gulpe, klay mo yung saka ko, baga, bulson ko, amo to, lanat gulpe. 12 pesos, mayo man kinaligas man, ipanubuan man nila, galing kiti, wag ito yung nagaan, sa nga maka-enjoy ginasado. Gulpe na naman sa mga adlaw nga kung buwan sa pasakaan man sa 8 pesos, so, di ban sila nga alang-alang kwarta, di way pag dyan nakapang ano pa, kaya ang sweldo dahil sa 31 pa sa iban nga gabaton sang kinsinas sa 30, ano kung sa 30, mabing iban. At nga lang pa niya nga mga patugon, sa device yung mga bilin-bilin, das laing nga makaingagaw man sila bla patugongaw, pero kung nalang alang, ti daw hindi git pwede, no? Sige lang amo ginang life, importante, kaya ko sa papang pababalon, di kaya ka na magtulog sa presyo. Kung may nagtugong, katugong. Kag kung makalakat, los lakat. Kung hindi, lakat, kagid. Amo nang dapat actually katandaan, no? Kung may nagbakal ka pagkaon, kaon ka man. Kung may nagbakal kilimnon, inom ka man. Kung wala kayo nagbakal, tulok-tulok lang anay. Basi mabusog ka pa man lang, no? Karon nga gabi, libot-libot lang kami, do karinong, gid sa palibot, sang syudad sang Bacolod, Aksyon Ereka. Salamat gali no, ambal ni Police Captain Armelin Vargas. Kaya di para mabuligan nilang pamilya, bla. No, mayo man to kay nagdiretso di sila, kundi at least nabalaan nila kundi lokasyon kila pamilya, Aksunerek, no? Dako ito nga bulig man para sa ilaman. Kaya mo ginabas na gari ka diretso para post gid katuan ang budlay lang dang ganitan.
Aksyon na rin sa aton mga kaaksyon. Anyway, medyo linonggid man, although sako-sako pangaton nyo dala noon sa palibot sa sunod sang Bacolod, kinamo pag-islakyan, mga private, yung mga slakyan. Even there is may parking area kay NGC, damo pa nagaparada, do pilalan din may mga space, nga mga parking, kung mga parking space ba, Oo. kalabanan, ganyan na puno na aksyon na rin, kala ano man yung mga tricycle, privado nga slakyan, no, iban may kinagapangimos, di ba mga nabaligya sa mga lampangan, mga soft toys, kagiwan pa, pangimos lang kay gabi, na mga, ay nalipad yung buno, may man di ba kung nahilig ka mo sa mga keychain, sa mga print-na-printa, do hinahena, na lang tawag nila. Oo. Ari man diri subo, may nagabaligya man diri do, amo gina, basta presyo, kaya pagkawala natin, hindi ka man mag-start ka barato, kaya subo nga panahon do, kalos, tanan, mahal ginagidmana. Oo. Pero kung nahilig, ka man kayo interesado, sinapo, hindi ka man ikadto, ha? Kaga pwede ka ba di ka pa-obra action direct. May mga keychain, may mga bracelet, kaya pwede butangan pangalan, pwede gina ninyo yan nga, obrahon. Damo ginabot nga private, nga lakyanaw, subong gabi, may mga kargada, kag may mga dala, brigabot sa may NGC action direct. No? Ano mga ka-aksyon ang maraming panahon sa palibot sa sunod sang Bacolod, hopefully, magtayo yun hindi kinamang karoon sa kagabiyon, kung dibisan pa sa masunod yung mga nadlao, kung bilog nga simana, mga ka-aksyon. Report, gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, kinagasaling sa atong tanan nga mga ka-aksyon sa rin nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon John Diaz. There you have it. Unang report sa patro sitwasyon sa Bacolod. Kabay pa nga mga pamilya nila nga patawhay ang Bacolod. Sa siling mabulubog na o kag maanaya-naya nga lakat sang panahon. Balakat na ko sa aksyon dyan sa last kag final stress ato sa palagad bilang final report sa katong siling nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Magabit nila kay Mama Betelao sa Banwasang Binalbagan. Kamusta ka na? Kamusta na si Mama Betelao? Manang Betelao sa kay Kumari Jan Silao, Kumparing Delbert Adlam, Toto John Berjor, Philip John, Alcam John, kay Kumparing J. Kiljud, Ihado Aljan Nenelao, ang boys na sa may share sa Binalbagan, Tiwan na daon tatya, mga empleyado, security guard, sa Biscop Binalbagan. Miss Nora, mabildo ka Mr. Leve Frias na mga bigid, kay Maninay Senchamov, may kakalo bibidor dara sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takuling. Sa kay Marisol Ticao daming hapon kay Russell Gomez, Elizabeth Gamala may gabi, kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido dara sa Escalante City, Maria Cicelia Pabon Jimenez dara sa Barangay Alihis, Donald Kabasag, tamay lang si Mrs. si Leia Kabasag. Kay Sir Senior Fire Officer 4 Benji Di Paula, ara siya nag-monitor gid sa ato no. Dara sa Panokoy substation dara ang aton nga mga fireman, no. Toto Benji Loksin, boy sa ini sa mapisan mga tanod sa barangay Panokoy, way kita da. Kay Fred Robatona sa tubangan sa nga GSIS, wala ko na enforcer. Wala na enforcer sa tubangan sa GSIS, kung di ko magsala mo. Dawa na sa may na detail nga traffic enforcer. Mr. Fred Robaton. Kay J. Maghamantok na may gabigid Kay Ebony Botser sang Germany ba pa-check attendance lang Si Ebony Botser sang Germany. Kami ay lang pamilya dira sa may Banwa sa Morsya. Juani Mel, musta? Kay Manong John na Bernasol, nagapaurok-urok kid sa Action Night Patrol Program. Di man kompleto lang bigyan sila kapaurok-urok Sige, ang iban karon naman Orata na report ng Action na Roger Goteb live report gikan sa area sang Cadiz, Escalante kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roger Goteb live report to sa report. Jeremy gabi, pis kabihin.
Yes, Action Eric, may gabi sa mga kaksyon sa aton man nga observasyon Action Eric sa palibot niya. Ga padayon sige po ng mga kapulisan Oo. sa pagpatigayon sige la sini nga checkpoint regarding kini sa Comelec Ganban kasi Very amo good. naman ang permi gid na imo sa aton kapulisan bisan pagani wala pa sang Comelec Ganban may mga random checkpoint kini sila gid patigayon Ayo pa ako Action Eric sa area sa Ciudad sa Cali, Ciudad sa Sagay, Ciudad sa Escalante, Northern Park ng probinsya. Oo. Okay, panahon sa mo, medyo mapulo pa ang regular sa Nereka. Kaya, bago lang, labay patrol ganyan, kaya nga labiyong sila sa Nereka. Sa ila, sini nga police visibility, bala, sa muna nga mga takna. Oo. Kasi importante na para sa pagparuntan man sa kalinong kakataway sa mga crime prevention. Oo. Ang sagay nga plaza, mustada, tama pa tao da? Away na. Away na. Sipaw-sipaw ng Suneric, may aral na sa mga sa panimla, mag-ubla nga mga palamahawan, iskilido. Oo. Gusto ko magganisanin sa kagto galing kay kumasibla kung pag-abuto masibla kung pagpungkong pa lang may charge sa blaw. May? May charge Ang? Ang basi magpungko pa lang blate, way kubalo ko na, no? Kaya daw ka, kuhan mas nang nakitaon sa kundi ka namin sa mga sugal na no? Oo. Basi bala pag-abot, bala may table charge sa bala dayon, bala. Table line na, kaya lang ko nagpalapit to, Kaya daw, siguro dyan lang ko yung sigadalan, itaon mas landi, pero sa plaza sa buong diyo, mga sugal lang kasi diga, sunereka. Na sila lang katao ang makita mo, kumparar ka kayo na nga, naga-kuhan pa, function pa bla ang ilan, di nga daw magic fountain ni Blau, daw katamo sa design kag, kaso karamo sa sari-sari nga suga, kagang kumpit sa tubig bla, may ga bulubalulon, may ga tulutipulon, may ga tiyog, yan ano na lang. Oo. Bakod ni sa Ciudad sa Sagay na Suneric, kasyari kita di subong sa Atubang, sila sila nga public plaza. Okay. Diri sa Saan nagman? Saan nagkayo, kaya bilo ka, ang suga, ara sa ground, gusto may ara pag isbabaw. Pero damo mong galagaw mo ni oras pa? At kaya mo ni oras na pigaw-pigaw na Suneric, may ara lang sa mga kitao, bisa ko din ang ilab lang sa kubay ni Ilimna, no? Ay, okay. Oo, pero ang plaza niya, kasi po-kipaw, tatlo bilog na ito may gatbayanay pa ho. Nagkuha na guro yan, nagpadugay-dugay na guro yan kasi may plano. Araw nan, kabaw, kontagan ng duwaga, tulukay pa sa medyo malapuyot kapag tulukay at kunarek kitaon di. Ang pila ka mga balita nga ito, sila nga mazulong si Matinion, ang kabahin ng Suneric sa Ciudad sa Cadiz may bus operation kay Ina. Oo. At ikaw madako, pinibay sa inyo si Secretary School Driver nga station sa iya. Iman ang operation dito sa Barangay Kaduaan, pero ang gindakop sa Barangay Mabini ni siya. Okay. Sa Tanusi. Aha. Hindi ko nga rin ka di. Nagpa-emission ko sir, gali ka patukay na sa survival nga pulis nga sang station lang enforcement unit sang Cadiz City PNP Oo. nga ginalita-lita sa kuno may mga sila nga diralan sa may Coach Martisan ang pagbaligya o kung pagbakla na nila pero sa uligin may patio. Oo. Tapos nakagi naman siya galitakop sa una kay kilala yung sa kapulis nga si Police Officer Sinerife kilala yan nga mga dakop sa una bla pero pagkatapos nga nakabil sa sang plea bargain at nagbrigyan maliwat so ginakop niya si Eric kilala ini sa kay Daniel de la Peña Cernal 27 anyos sa masema asawa siya may bata na 3 tuig sa ka-school driver yang nakuha siya kayo na ito nga siya daw mga 7 kasa siya mga alas 3 pasado takna sinigila mga hapon yung ipatagayon ang mga may separation dari sa may
kaduaan public cemetery nga sa di nakuha man siya posisyon ka control wa sining pito ka sa chasing na patensya bu Okay. nakuha man ang sinere kaya posisyon control ang 500 pesos nga papel nga kwarta Oh. naging gamit sa kapulisan sa pagbakal sa druga. Ah. Sa pito ka sa siya dala na lasinere kay ko okay na to sang pulis nga niwangon blang nga daw adik man. Oo, pero di adik ka daw adik lang yung Oh. mga naging gamit nga magbakal kasi para daw mapatihan la. Giko kasi nga relos bla sa bulusan niya ari si Roger ang ako gibakal siya o ay gali. Kaya mo nang titigaylo sang 5 kagatos kagang 5 kagatos to siya ang serial number ara gid sa logbook sa pulis na mo ang gamiton sa pag bakal sang droga. So, di tinado karon siya sa bahay sa City PNP kag posible buwas ika pasaka ang kaso kay subunggit pa tigayon pagpadala siya sa pagpa-examine sa crime lab sa mga nakuha nga mga item action ereka. Sa siyudad sa Sagay may duwa ka mga nagkaladakpan nga may kaso nga thief o kung pagpangawat. Oo. Ang operation alas 12:35 kaina ang ginakop ginkilala kay Glenn Alegre Oo. alias Glenn kuno sa report 29 anyos sa edad kagini siya residente sang Purok Matabas sa barangay Murocabok sa sining siyudad sang Sagay. Ang kaso ya sini kaso nga theft ini kag ginisyo sa nga si Branch 73 Oo. diri sa may siyudad sang Sagay nga nakapit sa Hunyo 1, 2007. Gidugay na ni. Gin permahan ini Honorable Judge Ruben Altobar ay sa Toledo. Gini sa Toledo ang korte nga nag-issue sini kag branch 29 sa Toledo City, Cebu. Iloilo City? Yan sa 24,000 pesos laban ini siya ang iga turnover dito kasi dito ang iya sini nga kaso mo ginatubang sa Banwa sa Toledo sa probinsya sa Cebu. Jer? So dito na, Juan, Ang nag-issue nga judge sa halin Cebu? ang nag-issue nga korte, ang korte bla issue ang issuing court bla. Oo, Cebu. Branch 29 sa Toledo City, Cebu. Ah, okay. Oo, Ang pero kaso hari ya? ka dito, Kaso ya, gamay mo lang? Active, Oo. Ang i-appeal sa 24,000 pesos malang. Okay. Nga gindakop ni siya sa may barangay Mulcabok kasi siguro siguro dito ning kaso wala siguro trabaho ni siya dito gidaso na muna may kaso siya balik siya di pero sige dakop sa may sitio Matabas sa Purok Matabas barangay Mulcabok siyudad San Sagay di naman kasi issue in court dito Toledo dito no bergin ni siya dito kaya para nga ma-present sa korte. Sa pagmumuno ni Police Lieutenant Colonel Yunel Guadalupe mo ni pagdakop sa iya karon ini siya ang detained sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Mga alas 12:15 takna man gindakop alas 12:15 takna sini nga ay kagahon. Okay. Gindakop man Nanday Police Lieutenant Colonel Yunel Guadalupe ang isa pagid ka suspect nga pareho man nga kaso so directive nga kaso Oo. sa ining suspect kilala kay RB Abibuang Delicana alias Negro 29 anyos ng edad kag residente man siya sang Calibroca sa barangay Olsagay, siyudad sang Sagay. Pero sa report sa atong sinigay na tamda sa blatter entry, ang kaso ya sinitif man parehos la kaso kag nakapetsa man June 1, 2017. Pareho man nga korte ang nag-issue kag amuman ang judge 24,000 pesos man aksyonareka ang iya sini nga piyansa para makaangkon sang temporaryo nga kailuayan. So pareho sila karon din tinado sa bahin sang Sagay City PNP ang ini nga persona
ang kaso o kon ang warrant of arrest amo man ang korte man gyapon to sang branch 29 Toledo City kag pareho man nga judge. So lantaw tani daw isa lang ni sila guro ka kaso o upod din sila sa siling kaso nga pagpangawat actionerek nga ila sini nga ginaatubang diri sa nagparago syudad sa Sagay, pero ang kaso dito sa Toledo City. So far, tayo na yung madulong nga report, balita, informasyon, total big po inulan, pumatay kita kon. Kasi mami niya, Councilor Bambo, no, daw sako-sako si Tolbik sa ilaman sa ilaman kampanya. Gani man. Kay balo ka sa eleksyon man mo. Kag nagapamati man sa ato ginatamyaw ta Kapag Diaz kay si Mr. Jonathan Diaz nagatamyaw ta kay Toto Gueri taga Iday Bazangko nagapamati kag kita na kami naguptanay kami ni Ma'am Linian Maydo kag sa among meeting sa liga kapamati ko sila sang ni retired fiscal Benjamin Maydo dara sa may syudad sang Victoria's Action Erect. Ito to George kag si Migueldo Macuyas Power Dream. Ara man. Kaya pamati man action kag si Pastor Melvin Villanueva. Diri sa may syudad sang Cadiz. Sa mga aton madulong nga mga balita, informasyon gikan diri sa norte kaban sa probinsya sang Negros Occidental. Aton man nga ka-action sa rin kaman sa pinasambuton ka sa kamon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. It is Action Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Roger Cotib live report gikan sa area sang Cadiz. Dalaman ang Escalante kag Sagay. May kapitila kay John Peter Salmorin Flordeliza. Tamay lang si Early Flordeliza. Kay Gartmar Villa Koknyo. May gabigid. Salamat sa 50 stars ni Jinky Halagdon. Tamay lang si Mr. B-Boy kag Vanessa Mayo. Si Mr. B-Boy Bilasor. Si Vanessa kag Doc Matt Mayo. Si Noel Amadi, King Alma Uligon, mga pamilya ko dras Barangay Pandanon DSB, alin kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. April Joy Gaston da sa Porok May Gugmaon, Barangay Tangob. Check attendance lang, maman si Huma Lumina. Tamya yun lang ko si kumpare, yaw si Tana Kuntanya. Rin na kay John Peter San Morin Flordelisa. Kay Harrieta Tuto Chong. Sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, mayang gabi dira sa inyo. Sa kay Sir Edwin Pineda, kay kumpare ko Ryan Borja, Jirer Gadududa, mayang gabi da, kay Madam Oyen Colmenares, kay Jose Hiherson Lapinig Junio, kay Madam Senya Kanyada Imnasi, araman si Sammy Roger Awing, kay Toto JP Ahina. Si Jay Magamantok, check attendance lang. Si Indero na Rihida Trava, tumiging patamyaw, sa akong kailangan duwa doon na Miss Loco, Indero na Rihida Trava, liko na biliwat PM, kung ginapagrit mga gapamati man sa aton, liog lang, no? Padayo na ila sining paurok-urok. Sa kay, kuanda kay Opaw, sa kay Aurora Opao, isama ni sa mapisan namon nga tanod sa Barangay Panukoyo. Toto Helmon Garbanzos da mayong gabigid. Manandala nga paurok-urok, no? Pamati diri sa inyo para tuntunan. Sige, ali kay Action Roger Gotim, sa ito kay Action Narsor Patenyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Narsor Patenyo, line number 3 sa report. Sir, may gabi. Yes, Action Eric, may gabi man kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, may gabi gid sa inyo tananti karon nga
inadlaw kalabuso kag kitkitrihas ang isa ka suspitsado Oo. sa pagbayular sang omnibus election code kag illegal possession of firearms. Nakuha siya sini posisyon kag control sang nagpatigayon sang isa ka checkpoint ang makatapos sang kapulisan diri sa Maya Banwa sang Calatrava nga ginakandak dito sa Maya Barangay Suba, no, sa nasambit nga Banwa kag ang residente nga wala labot nga ini siya nakuhaan pa sang armas lutang isa man ka hubog ang ginakilala sa kay Jerome Gayula, 31 anyos, soltero kag residente sa sitio Barangay Malanog, Barangay Malanog, Banwa sang Calatrava. Ang pag-aresto sa iya base naman sa nakita sa aton sini nga mga kapulisan sa pagpamuno sang aton sini nga mga kapulisan kanday Police Staff Sergeant Richard Agustin kag kaupod sa mga traffic enforcer diri sa Banwa sang Calatrava mayangot man sa pagpatuman sang uplan bakal sita. Ini sila ang nakuhaan sang isa ka armas lutang 9mm revolver Taurus wala sang serial number. May 5 ka live ammunition action Eric. Ini sila lulan sa isa ka motorsiklo kag ini sila ang gipaparahan sa aton sini nga mga kapulisan. Nakita sa akto nga nagabukol sa kilid sini ang isa ka armas sa luktang gilayon ini siya ang ginaristo sa aton sini nga mga kapulisan kag karon ara siya detinado man sa custodial facility sang Calatrava Police Station kag magapangatubang sang kaso sa illegal possession of firearms kag pagbayular sa Comelec gun ban. Kag sa iba naton nga impormasyon kag balita action Eric, congratulations gid sa fraternal na bingkalan Eagles Club sa ginhimo sini nga clean up drive kag food pack distribution sa tong nagligad nga adlaw Domingo sa Sipaway Island nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon kag sa iya sini nga tropa ang pagpatigayon sa nasambit nga hilikoton. Muna aksyon na Rika, ang pila sa aton sini nga mga madulong medyo matawhay ang aton sini karon nga palibot diri kag wala man sa mga dalagko nga mga untoward incident sa pila ka mga nablatter sa aton sini nga mga kapulisan sa aton sini area of responsibility. Gakandak mo na checkpoint naton nga mga pulis sa Tubuso kag sa Kwan sa San Carlos. Oo, patigayon sila, especially ning upla na bakal si Tabla. Kag ti random checkpoint na ginahimo nila ilabi na gid sa pagpanghanda kag preparasyon man action ere kay ti local campaign period subong. Kag muning ila sining target nga ma-maintain ang kalinong, especially ang Banwa sang Calatrava, ngating Banwa sang Calatrava kabahin sa apat ka mga isa ka syudad ka 3 ka municipality ti ang Calatrava na bilong sa grib concern para sa maabot nga eleksyon sumining red hot kami dire kay tungod sa presensya sang mga armado nga mga kalalakinhan sa pila ka mga barangay diri sa Maya Banwa sang Calatrava. So kabahin ng Banwa sang Calatrava nga ara sa grave area of concern sa aton sini nga Comelec kag sa aton sini nga kapulisan ilabi na gid sa maabot nga piniliay sa Mayo ibi action Eric. At least ara dito ng atong kapulisan. Ati walay problema gid kay ti kung kaisa gani may mga chimpo kita nagaupod kita sa ila checkpoint kag para makabalo man takon ang mga dos and don'ts bla ginahimo sa nga pila naton ka mga residente nga nagaagi siya sa dalanon
sang nagapatigayon na aton sini kapulisan. Hindi lang magwantang presyo sang gasolina kag krudo. Oo. Sa amon dia grabe daw sa inyo sa Bacolod 62, amon dia 68. Wow. Ambot sa kalayuon siguro. Di ginaplastar ko ng gumas ang bike ko. Di kuhaan ko na lang ni gumas lakyan guro, hindi para hindi nag-i-black lakat. Mga uloy merin siya kamita lang Amo gani man. Kay malapit man lang din aton sini reaction Erican. So mo na pila sa aton sini mga dulo nga balita ka information para sa aksyon na night patrol. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Pateño Nagasiling. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kit aksyon na Nelson Pateño reporting live gikan sa First District of sa San Carlos, Tuboso kag Banwasang, Calatrava. Ilibni aksyon Eric, monitor kami diri sa may Porok, Dulunan, Hacienda Goba, Central Maaw. Alin kay Court Nathaniel De La Torre. Good Monday morning, Action Eric. Attendance here, watching live stream from Rochester, Minnesota, USA. Alin kay Madam Vanessa Mayo. Good evening, Action Eric. 2 nights absent. Check attendance, subong. Good evening kay brother ko, Norman Black Balinsoy. Dira sa Tanduay Adawis. Nagmain kami man kay Chainili Awakay sa sumag from San Enrique with love, Ichel Balinsoy Jaime. Sa Marsilingan, naraman si Noe Napud. Monitor man sa aton si Toto Janilo Sansino. Ayos! Sige, ali sa report na aksyon ng Nelson Pateño. Yari man ang balos ka report gikan sa 3rd District. Report ni aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Arlo, line number 3 sa report. Aksyon Arlo, please come in. Mayong gabi, Action Eric, and diyari ang mga balita nga aton madulong subong nga gabi, labi na mga police report nga aton natigayon nga natipon durante nga nagalibot kita sa aton sining nga mga area of responsibility. Then ang report nga aton madulong subong nga gabi, Action Eric sa palatuntunan Action Night Patrol Program report ini nagikan sa Banwa sang Ibi Magalona nga kung sa din mga takna alas 6 singgabi kahapon nga adlaw, isa ka persona Action Eric ang nagahikog ini dira sa may Hacienda Pilar, Barangay Alicante, Banwa sang Ibi Magalona nga base sa panaysayon sa utod kag iloy sang biktima Action Eric sa atubang sa mga kapulisan dira sa Ibi Magalona, Philippine National Police nga ang biktima nga si Roberto Magbanwa Jr. Ipareño, 42 anyos ang edad, may asawa sang amuman nga lugar. Ang ila lang ini nga nasapuan nga yara na sa iya sini nga kwarto nagakabit gamit ang electrical cord sang nasambit nga biktima diin ini iya nga ginhigot sa liog kagintinguan pakuntani nga dalon sa hospital sa mga himata sa nasambit nga biktima. Ang nasambit nga biktima Action Eric ang gindala ini dira sa may Teresita Halandoni District Hospital sa siyudad sang Silay apang ini siya ang ginpronounce sa mga attending physician on duty nga dead on arrival. Wala mahibaluan Action Eric kung ano ang kabangdanan sa paghikog sang biktima apang ginalauman nga may batyag ang nasambit nga biktima rason nga ini siya ang nag-utod sa iya sini hulam nga kabuhi samtang ang iya sini nga bangkay sa karon Action Eric posible yara na nahaya sa ila sini nga puloyan dira sa nasambit nga lugar. Report nagikan sa Banwa sang Ibi Magalona. This is Action Arlo Tica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon, Lutikar, gikan sa area sang 3rd District. Sa inawatan naman ang report ni Aksyon Anthony Siblano, gikan naman sa area sang Southern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ayari si Aksyon Anthony Siblano sa report. Aksyon Anthony, may gabi, please come in. Action Eric, isa ka vehicular accident na nagluntad kahapon nga adlaw sa crossing Mag-Aso, Barangay Uringao, syudad sang Cabancalan. Las 4:30 sang hapon, Marso 27, 2022. Ang mga imbulbado sa nga mga insidente ang mismo mga residente sang Cabancalan City kag magpamilya gid lamang. Inikuntaani ang papauli na pabalik sa Cabancalan City proper sang sila ang nagikan sa Agustina Falls Resort, Barangay Uringao sa amo nga syudad. Sang ini matapos sila ang nagbanding. Apan sa wala ginalauman ang braking system sa tricycle nga ila ginasakyan, ang ginaligar wala nagana ang preno, rason nga ang driver nga si Estacio ang nadulaan man sing kontrol, rason sang gintunaan nga aksidente. Ang ginamaniho nga tricycle amo ang Kawasaki CT100 nga kung sa diin sakay tingob ang 11 ka pasahero, lakip na ang driver nga si Rolando Bilbao Estacio, 26 anyos, lalaki kag residente sang Purok 3, Barangay Talubangi, Cabancalan City. Sa gilayon, gindalaman ang mga biktima sa Lorenzo D. Zayco District Hospital para madapatan sa nagakaigo nga bulong. Dugang pa, patay si Marieta Mendoza Bernadas, samtang ginabulong ni Dr. Billy June Tigbao sang among hospital. Samtang ang iba naman nga pasahero ang ginkilala kanday Crismar Alvior Mendoza, Harold Mendoza Bernadas, Tristan Kyle Bilbao Villacruz ang ginrefer sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Bacolod City para sa dugang pagbulo. Amo yadto ang report nga nagikan diri sa syudad sang Cabancalan angon sa isa ka vehicular accident nga nagluntad kahapon gid lamang. Action Eric para sa update angon sa medical bulletin sa itong mga biktima ang gindala sa regional hospital ang padayon pa naton nga ginahulat halin sa kapulisan. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, nabuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, ini sa Aksyon Anthony Siblano. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid kay Aksyon Anthony Siblano dira sa area sang Southern Negros. May gabi dira kag may dira kapag parok-urok sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Hontiveros and family, sa kay Mr. Roger Montalvo and family nagaparok-urok gid. Sa kay Rogelio Toto Catarbas Jr. may kabigid siya dira Mrs. kabataan sa amon dira amigos Puno Lunok. Kaparok-urok kina permi. Siling ni Rogelio Toto Catarbas Jr. Si Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi, sigurado ko ara mga monitor. Ang mga taxi driver, miyembro sa Operation Tulong Task Group, manadala kapag paurok-urok sa inyo, hinahinay na sa pagmaniho. Importante nga baka ginansya, bisan kamay lang, ayos lang. Ito ang sinakaay sang krudo, kagasolina, kerosene daw. Hindi maintindihan kung kaisa. Ay, oo. Gawa na katapusan nga sinakaay ka. Rodo, gasolina, ito ginabalaod mo ng iban. Pagabalik ang inyong siringang palatutunan, pagbalik naton. Final report sa Patrol 2, final report na aksyon dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon, tandaan nga isa sa
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 20. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan The Candidate issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balagad last kag final stretch sa inyo palatuntunan ng gabi dira sa kay Rowena Castillo de la Cruz kag kay Jocelyn sa kay kumari ko Jennifer Dislate kay Jocelyn Frante amo man kay Jules Locasan kag kay Martin Aliling kay Elvera Aranti Isporidia kay Friends Khalid. Bawa nag-monitor man si Friends Khalido. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Balikan ta si Action Jandia sa Patrol 2 sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Action dyan sa balikan report. Please come back. Isa ka public utility jeepney o kung hindi pa sa nga sa Rakyat Action Eric ang nasunog kay naglamang sang hapon sa area sa Dalan Gonzaga, Barangay 21, Sulad sa Bacolod. Yung jeep ang ginamaneho naman sining ni Ruben Milano A. Cabrera, no? Legal ang edad kag tumanapan sa Sulad sa Bacolod Action Eric. Wala pa din level 1 kung naging balang ginalinan sang sunog pero wala man sang casualty o kung fatalities sa among sunog action Eric kay ining jeep diri sa may passenger side diri nagsugod ang kalayo. Wala man sa napektuhan ng mga individual kag mga gamit matapos ang ilong nagpapanaog ini mga pasahero nga sakay sa mga pasaheng jeepney. May isa naman kabilibo ka pesos ang gilurbantang damage sa nagluntad nga insidente. Samtang nadakpan sa isa ka bypass operation ay sa lalaki sa Sulad sa Bacolod sa baligan sang illegal nga armas. Ring subject mismo ay si Consin Valinsa, 35 anyos, residente sa Purokawayan, Barangay Barago, Sulad sa Bacolod. Sunog kay Police Station 5 Commander, Police Captain John Christopher Masangkay, ang CIDG Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental among lead units na nag-conduct ng bypass operation batok diri kay Valencia Action na rekan ko sa posisyon kay control ring isa tinaman ka kalibre 45 nga armas utang di mga caliber 45 cartridge kay isa kalibo ka pesos sa kwarta kag 19 tanan mga budol money action Eric ining si Valencia ang nahunong karon sa custodial facility sang CIDG Negros Occidental para sa nagkikigo nga disposisyon. Duha ka kaso ang iya sa niga pagatumangon, kaso nga
pasalahi nga nagadumilis na magupot sa iligang nga dumasa kagang kaso ang paglapas sa Comelec gun ban. Balikta gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa aton tanan nga mga kaaksyon sa tingkaman nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Kabusa kapag pangalagan sa Action Night Patrol. Lunes edisyon, balik ini buwas Martes. Ato sa ring mga patrol na unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi Action Anthony Siblano, Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Roger Gutib, Action John Diaz, back to back sa ato kapiloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back Security Guard Campaner, with IT Expert Action Sir Elray Lutilos. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kalang sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagat ng Korman Action Night Patrol Program, ako naman sa Action Eric Magbarwag sa Ring Adios Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binukakwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa mga bahay sa Pinas, labuton ka sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita oras sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio.